naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Desisyon 2022. Itama ang boto. Boto ang tama. Reaksyon Radyo Bacolod. Nasa election. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 12:05 na. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental, bilog nga Pilipinas, kag subong man bilog nga kalibutan. Mga nagamonitor via online, mga nagabantay sa resulta sang piniliay sa national kag lokal diri sa pungsod Pilipinas. Kumusta kamo? Namo nga mga supporters ang nagakinalipay today matapos nga nangin madinalagon ang ilagin suportahan nga kandidato. Gabay pa natapos na ang ginhimo nga paghukom sang gamhanan nga mga Pilipinhon. Tiyempo na ini nga magbalik kita sa realidad kag batunon kung ano man ang nangin desisyon sang mayoriya nga mga Pilipino. Kabay pagkunta ni untat na ning mga rant sa social media, ang mga habuyanay sa masakit nga sugilanon nga bangod sang eleksyon, may pila pa ka mga relasyon sang pamilya. Mayara pa sang wala nagaintindihanay. Damo sa mga nagkalanabo nga sadin, bisan ang pundasyon sang pamilya kun kaisa, nagakaguba bangod lang sa politika. Sino man ang magapungko nga leader sa mga banwa kag syudad, probinsya kag sa pungsod Pilipinas, dapat dulaon na ang ginatawag nga color coding. Tapos na to ang mga kolor-kolor kundin kaman nangin kabahin. Ang importante diri nga way pa man ang opisyal nga nangin resulta sa bago lang natapos. Este nagapadayon pa nga pag-isip para sa final result. Pero mas nami kon ang mga kandidato mismo ang mga concede mag-aako sa ila kalutusan kaysa tuod-tuod lang. Nati ko magambal ka sa sininga eleksyon na mordo yung napiyerde ka, bangod ikaw gindayaan na hindi naman ay mapatihan. Kay ti amo gid inay. Pero grabe no. Puwerte ni nga eleksyon galinupad lang kuno mo panawag sang pumuluyo nga kuno may ara naglinupad nga funding. Alas 12:08 na sa mga nagamonitor gyapon sa aton via Facebook Live. Salamat gid sa inyo sinipadayon nga pagsakdag. Dugay-dugay update na naman liwat ang sitwasyon na kag-latest nga resulta sa nagapadayon nga counting sa national kag diriman sa lokal. Kadasig lang naga-expect ka ni kitang more or less basi pa man lang. Mayara sang proclamation nga matabo diri sa Metro Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental antes pa man magbutlak si Haring Adlaw buwas o karon. Di ako Martes na gali kita ho. Petsa 10 na sa bulan sang Mayo tuig 2022. Ang importante diri guro pagkatapos nga may maproklamar na ba kamo nga mga kandidato nga nagdala og bulig na lang kamo kakasang ino diri nga mga ginapatapik balang nga mga kuano mga campaign materials. Kamo na lang mismo bulig abi mato dira pangkakas.
Way gid kasambot ang COMELEC kag ang pila ka mga government agencies nga nagsuporta sa Commission on Elections. Pero daligid lang kay Ariho, ari sa linya naton, although way pas ang official kag proclamation na ginimo ang COMELEC Bacolod City. Pero mayo subong ang nangin epekto kag ang resulta, at least ara sa mataas nga boto as of this broadcast time, si Councilor Israel Ising Salanga. And he is joining us over the phone karon nga aga. Councilor, how are you? Good morning. Yes, good morning, Action R. Good morning sa mga tagpalamate. Salamat gid no, Councilor, for the time. Nagtawag gid kami sa imo since nga way pa man matapos ang pagwa no, 100% official result. Pero at least daw ka safe na sa imo number, Councilor. Yes, salamat kita. No? Ang ato na matyagan both Masabo for Mayor Bing, of course, bilang aton head sa Grupo Progreso, pero grateful at the same time kitungod overwhelming gid sa resulta. Sa ato naman niya. Bangod nga ginatagan kariwat no, although way pa man official sa ranking ninyo sa mandate nga magpungko dira sa council, ano ang liwat nga commitment sa aton sini nga konsyal diri sa Bacolod? Ang Action Art? Ang commitment mo for the second term na, Councilor? Well, una gid na nagibot makita sa resulta, iti kabalo ka man nga ating ginaninan, empleyado naman ta sa syudad sa muna. Tapos to, you know, I mean, kadako gid niya opportunity, siguro una gid before sa kanya commitment na gusto ko magpasalamat kag ang kataas ng suporta. I would like to believe nga resulta ito siya sang pag-frontliner natin sa pandemya. Appreciate sa mga pamuluyo. At ang commitment siguro ng kita hubinto kita, willing kita mamati, willing kita mag-grow, willing kita mag-learn, willing kita mag-tuon pa sa mga butang-butang para maka-deliver sa kaayuhan sa ating syudad. Hindi mataya radikal nga tayo sa tao. Kag siguro, siguro na-appreciate man sa mga pamuluyo sa ato, no? Hindi mo sobraman kataas ang turnout ng votes and expect natin. Ito yung number 7, feeling ko makareelect ako, okay na po. Kaya commitment natin Action Art, for as long as para sa kaayuhan, sa pumuli ng Bacolod, willing ka tayo magtrabaho. So, ang pagtrabaho mo sa council, at least, bisan sino man ang mangin kaupod mo magapadayon gihapon ang trabaho ni Councilor Ising. Ang aton pumuluyo, amo aton niya master, sila ang aton niya nagpa-start sa aton. So siya nga paagi nga maka-deliver sa kaayuhan sa pumuluyo naton, trabahoon gid naton, why mo kuya problema, Action Art sa responsibilidad, in fact, kaya ito maganda kabuhi sa pandemya, pagsubong sa aton niya, second term, maging salig sa pumuluyo sa aton, kung anong mga butang pwede natin ma-deliver sa pumuluyo naton, simuon din natin ating sarangan. Sige. On that note, base may gusto ka pa nga personal nga pasalamatan, sir, please go ahead. Well, ang tanan nga nagsalig sa aton, salamatan tagid, although sa bunti, medyo hindi pa mas nakahapos sige ang tanan. Action Art, ito siyempre ng may grupo man tamo, no? May partido man kita. But personally, iti ako overall, minggit nagibuti ko sa suporta sa pumuluyo sa aton, kaya nagpasalamat ang iti siguro, kasi tinguan sa kiti mo kung tanan, para hindi na siya ma-fail ang ilaman niya expectation, ang ilang salag yung napag sa aton. Sige, on that note, Councilor, medyo pa na dira. Good morning kag congratulations sa inyo. Salamat Action Art. Itama ang boto. Boto ang tama. Reaksyon Radyo Bacolod. Desa Election Desisyon 2022. Ariglado magkaksyon i-check talang nagkaroon na kung bala would it be possible bayara sang mahimo magkompleto na 100% ang resulta diri sa Metro Bacolod kag kun bala bayara sang patigayunon nga proclamation
sa mga nagdalaog diri sa syudad sang Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Although nga ti may mga nabilin pa nga mga porsyento, gaway pa magkasunod ang data pero tuman kaklaro, dako na gid man ang abansin ni Governor Bong Lacson amo man sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. In short, magapabilin sa gihapon nga magapangalagad sa sunod sang 3 ka tuig ang Lacson-Ferrer tandem. Kamo gina, no kaysa politika sa eleksyon, wala man niya sang pwede magpatas. Ang resulta bala sa uling magagawa, patas kamuya. Dahil bisan patas sina may ara ginasang pamagi ang COMELEC nga dapat may ara gid sang magadaog. Itama ang boto. Boto ang tama. Reaksyon Radyo Bacolod. Dasa Election Desisyon 2022. Ang pinakakomprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon, kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. Di Aksyon Radyo. Ayos sa mga nagapulaw nagaupod sa amon sa gihapon tubtob sining nga mga inoras. Alas 12:17 na. Thank you gid sa inuman na pagsakdag, ginag-congratulate ko lang ang tanan nga naging kabahin sang Aksyon Radio Bacolod coverage team. Of course, ara dira ang mga data gather naton, ang mga voluntary reporters, kamo gini sila kaina ang nag-support, nagatag sa mga update kag sitwasyon diri sa palibot sang Metro Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa tanan naton nga mga team nga nagabuylo gid, agod nga mangin na mayad ang aton coverage. Salamat and congratulations sa aton sinintanan-tanan. Alas 12:17 na. Ariman sa aton nga linya, sigurado na ang pagbalik sa konseho. Wala pa man ang 100% nga opisyal nga resulta nga nagpagwa for Bacolod City. Pero doon nagtaas-taas pagiganing numero niya. Joining us this morning diri sa aton sining pagpangalagad, Councilor Al Victor Espino. Sir, Idol, maayong aga. Mayong aga, Action Art, and of course, sa tanan nato na tagpalamati, labi nigit sa mga suki mo nga taga-Bacolod, paayong aga sa inyo. Salamat gid. Sir, first and foremost, ano mensahe mo sa mga taga-Bacolod City, although way pang official gid nga result sinim, pero do hatagan kagid sang mandate nga liwat magpangalagad bilang konsehal sang syudad. Salamat, Action Art. No, we are already, I think, 92% or 89 to 92% sa official canvassing sang atong Commission on Elections. Mm-hmm. Most probably makasulod na kita, but we are waiting, of course, the official announcement of COMELEC. Sa idalong sang bunghay sang Team ABB, nakasulod ang 8 natong na konsehalis. So, ang akon nga mensahe sa ating pumulong institusyon sa Bacolod, madamo kasalamat sa pagkatagiliwat sang isa pagitatermino kay Councilor Al Espino. This will be my kung matapos na ako ng in-term, this will be 21 years ang akong nga pagservisyo sa inyo bilang Council District ng Bacolod. Kaya pasalamat ako sa sining oportunidad. And of course, hulata ang amo na watch us work, si Congressman Greg Sataya pa. Watch us work.
Aha. Kagti in behalf siguro sang Team Asunsong na almost damo gid sa inyo dira, including no daw kadako magkabansi ni Mayor Albi. Ngano ang dapat ekspektaron sa Bacolod? Well, sa una, nag-istoryahan kami ni Mayor Albi prior sang pagdalaga, no? I think that was about 10 months ago. Nag-istoryahan kami nga duwa, kagin recall namon kagina nga ang gina-expect namon kung mag-inkwentro nga madaog magid si Mayor Albi, but ang margin would be somewhere between 5 to 10,000 votes, no? Mhm. But this is already unprecedented, no? Makita naton nga sa subong as of this second, 54,000 mas ang abansi ni Mayor Albi sa incumbent mayor nga si Mayor Ding Dia. Aha. Ang akong ginapatihan sige patimaan ini sa nga na hangpan sa pumuluyo sa syudad ng Bacolod, nabato nila ang panawagan sang ni Mayor Albi kagang bilog na Team Asenso nga pagbag-o sa sistema pagpadalaga sa lokal na panggobyerno. Aha. Serbisyo hindi lang para sa pinilian but serbisyo para sa tanan nga Bacolod noon. Aha. This has been accepted by our people and patimaan nga amo gini kakusog ang pagpaton sa iya sa sini nga pinilian. Yes, sir. So, ga-expect ka mo nga within today, siningaga, may aragid proclamation nga matigayon, sir? Well, I'm expecting once we reach 100% in the transmission of votes from all precincts, I expect that ma-proclaim ang ating community. Sige. On that note, Councilor, base may arag ka nalipatan nga pasalamatan mo, please go ahead. Ang una ko gusto pasalamatan si Action Art Ayupon. Thank you, Idol. Duran nga naghatag sa oportunidad sa akon sa nagligad, naging ngapos ng kampanya, but tinatagan ko nila sa oportunidad nga pabalo sa aton pumuluyo, sa aton ikinatuyo sa sininga pinili ay ang akon lang ibilin sa inyo sa sininga kadahon nga ang aton nga pagserbisyo sa pumuluyo sa Bacolod, hatagan pagid naton sang matulid nga pag-obra sa syudad, no? Labi na gid sa aton panawagan nga ang serbisyo sang gobyerno hindi lang sa serbisyo sang pila or pinilian but kundi serbisyo para sa tanan. We will have that implemented and I am very excited to be a part of the Benitez administration kay nanungod nga amo ning aton nga gusto ipatuman sa sining nga term action art. Aha. Saliwat, salamat, maayong aga sa inyong tanan. Kung si Congressman Greg pa, watch us work. Watch us work sa Siningatan. Sige. Salamat, Gid. God bless sa imo. Salamat, Action Art. Maayong aga. Desisyon 2022. Ariglado, salamat gid kay Councilor Al Victor Espino. Actually, kataas subong sa iya sini nga numero subong, no? Pero hulaton talang guro ang official na gid. Kabagabot ang 100% ka magkompleto. Ang importante nga they are expecting now kasi sinigid antes magbutlak si Haring Adlaw may proclamation nga patigayunon sa Metro Bacolod. Alas 12:23 na Action Radio Philippine Standard Time. Hoy, kay pari Jojon Flora Mercurio, good morning. Araman, monitor si Kyle Bandoy. Bao may official result man siya. Oy, sa Kandunidra. Congratulations man gali, no, sa kay Mayor Ray Ruiz. Si Vice Mayor o si incumbent Mayor si Siro Silot Borromeo nagdaugman bilang Vice Mayor. Amo nang information naton pero ti karona ipa-check naton sinong Nikla Chika dra nung Nika. Kumusta ang latest dra? Ara si Action Eden sa aton linya. Direkta siya sa canvassing area dito. I-check naton kung anong sitwasyon na magka-aksyon. Direkta dira sa New Government Center. Let's have Action Eden Aboso. Action Eden, good morning! Good morning, Action Art. Kag sa tanan naton nga mag-action live kita karon sa bahin diri sa New Government Center kundiin kadamo ko sa mga artista nga nagkakakita. Nagabantay diya sa New Government Center, of course. Wala labot kadamo gid sang tawo Action Art nga nagabantay dire. Okay. Galing diri sa New Government Center di kasulod tugit sulod. May white screen lang nga nabutang diri sa gwa.
may barikada from the fountain para hindi kasulod ang mga pumuluyo. Pero ti kadamo sa gihapon sang nagapulaw nga ari dire sa Action Arta. May mga kabataan, may mga senior citizens, ang iba nagapulo picnic lang de. Kag ang iba nagatipon gid diri sa tubang, nagasampay nagalin bala sa barikada kag nagasinggitan sang ila sini nga mga kandidato nga Okay. sang ila sini kandidato. Actually nag-interview ko gani kay gina kay Councilor Espino. Ara siya stupad ta kay ari di siya mismo sa government center. Actually siya pa lang ang kandidato nga nakita ta nga ari diri sa area. Kag Okay. of course Action Art ari man si BCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir, ari man ang Chief of Operations nila nga si Lieutenant Colonel Lester Liada, pero pamangkuton naton kaupod naton subong si Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, PIO sang Chief PIO sang BCPO para sa peace and order assessment all throughout from May 9 hasta tubtog-tubong. Sir, good morning live ka sa Action Radio Bacolod with Action Art Typhoon. Sir, kamusta ang security or peace and order assessment diri sa Bacolod? Tema kontagid nung ining election 2022 general peaceful gid halin sang sugod sang pagkampanyahan ay hasta subong. Kaga kaluoy sang Ginoo tay matapos ning wala gid sang insidente nga matapos. Wala ba so far sir wala gid election related incident nga nagluntas? Wala gid kaga ay sana nato nga ginapasalamatan sa pamuluyo sang Bacolod. Sir, kamusta? Ano kaina? Although ang sa positive side, sir, anong mga na-encounter nyo kagina ng mga kabudlayan, especially pagdala na di sa canvassing, sir? Paano niyo, sir, na-accomplish yapon ang pagpadala? Wala man kabudlayan sa pagpadala sa mga baluta or sa mga BCM diri sa NGC. Pero gina sa during sa pagbutuhan ay miyara gid man may gamay nga kabudlayan yan. Kaya ang iban na hindi lang nila makita dayon nila ilangalan as well as nga daw kadamo gid kag gina-observe ang minimum public health safety protocol. Kaya daw naglaba-laba ang pila kag iban nga mga senior citizen nagareklamo kahit limited lang ang bangko nga na-provide para sa ila. Sir, hindi naman gid malikawan, may mga nabaton kita nga reports regarding sa mga alleged vote buying, mga amuna sir na sitwasyon. May ara mo reported nga alleged pero hindi makuan kay wala man sa may nagapanindog nga magreklamo or mag-report gid sa police station. Sir, alas 2, manog 12:30 na. Hindi subong mag-apply ang curfew naton, sir. Hindi ni siya makuha ng nga ang curfew naton kay tungod may ma-consider ni siya nga special event. Kaya nationwide ni siya nga special event dapat ang aton nga curfew is na wave siya na isa subong adlaw. Sir, lastly, panugyan lang, especially sa mga tao nga ari dire kay hindi taman malikawan nga ang social distancing bala hindi mapabilin, pero of course ari man naton kapulisan. So, ginarimayin gid no naton ang mga kauturan nga ris palibot nga biskan hindi tod mapunggan ang pag-observe sa social distancing, at least soksokon lang nila ang ilang face mask. So ginainyo ta ang mga ginikanan nga may mga dala nga kabataan kung mahimo magpuli na lang sila or idulong nila ila kabataan. Kaya dapat mo ni oras ang bata nagapakuway na or nagatulog na sa ila mga tagtag sa kapanimalay. Sir, thank you so much. Action Art, thank you, sir. Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana nga ari di sila nagabantay man sa area. Grabe man lapyon tingog niya, porte nagiguro ka kapoy, no? Yes, good Action Art kay from sigurado pre-election naka-deploy na ni sila daan tanan kag sila nga ara sila daan sa as official man sila dapat ang wala man nagapahuway sa pagmonitor Action Art kay naga-rely man sa ila mo mga kapulisan, pero around the area the Action Art kada mo isang kapulisan wala man sang siling do ka delikado gid bala galing kay ti amo tong hambal ni Sir Gabana nga dapat mga kabataan papulio na di galing kay ti ang iban do naga-enjoy pa man nga nagahulat-hulat di may mga nag-flash stars sang banig diri sa NGC ground samtang nagahulat-hulat
sang resulta. Pero as of broadcast time, Action Art, amo ning pinaka-latest naton nga may 153,045 votes si mayoralty candidate Albe Benitez, 95,529 si incumbent mayor Bing Leonardia, kag of course vice mayoralty race Action Art nagapanguna man si Vice Mayor Alcide Familiaran nga mayara sang 114,717 votes. Ginsundan ni Vice Mayoralty candidate Cesar Distrito nga mayara sang 91,959 votes. Kag Vice Mayoralty candidate Wilson Gamboa Jr. nga mayara sang 28,337 votes. Sa gihapon sa pagkakonsehal nagapanguna si Anay Vice Mayor Tadi Saison nga mayara sang 120,160 votes. Ginsundan ni incumbent Councilor Israel Salanga nga may ara sang 109,404 votes. Cindy Rojas nga may 108,833 votes. MA nga may 103,891. Councilor Victor Espino nga may 102,608 votes. As of now, amo na silang top 5 Action Art nga sa mga konsehal kay ang mga sadalom na ang mga sunod na bala ang 6 to 12 abing nga mga rankings may dako pa gid ang chance nga may mga interchange Action Art no kay lapit lang man ang resulta. Gagmay lang ang mga abanse, what I mean Action Art. Kag subong may mga nagainabot pa diri sa gihapon. Grabe, nga, no? kuan nga mga pumuluyo Action Art nga tiki nagalapit kag close to manog tapos na kay do as far as I know Action Art do 350,000 plus mo Okay. ang botante diri sa syudad sa Bacolod. Almost halfway na kita. Kaya Sobra na gani siling ni Councilor Al Victor kay na mga 92% na kuno do 8% na lang ginahulat. I-check ta na karon Action Art kay Ariman around the area. Nakita ta kagina si Attorney Revo Sorbito di Ariman ang katapo sa media nga from time to time gina-update niya man pero at the same time nagasaka dito siya sa babaw para mag-check man samtang nagapadayon ang ining canvassing Action Art. Nagbilib ko sa mga supporters ng mga kandidato nga rin nagahulat sa might be kung matapos ni proclamation sang kung sino naman ang magapungko bilang official sang LGU sang Bacolod. Kag kadamo di Action Art wala man gid siling sang mga kinagamo walang nagalungtad linong lang man sa palibot. Tapos wala na. nang importante. Tapos na. Tapos na. Tapos ng eleksyon, tapos itong mga isyo to. Ang tanan ng mga marites to pang bunyagan ta naman liwat na. Okay, ano wala pa na Action Art may kabalo naman kita, hindi naman na bago sa aton, may after pagid na. May pagkatapos galing ka muna bala no pagkatapos ng eleksyon tani mabalik naton nga inang ang politika set aside na kay after sa 3 years time pwede naman naliwat galing kay may ara iba ni nga pagka nalutos hindi tani paguntatan hasta ni ka sa katapusan. Ang sabat Action Art, acceptance is the key. Ano na da? Ano? Gani man. No. Amo na di so far. Why Action pagid ka Art, nakakita sang iban nga daw taas ang score nila nga rada? wala pagid Action Art. Ari lang di sa si Councilor Al Victor Espino. Nagaulo storya di sa mga pumuluyo nga ari. Karon na ma-break kita dira kon may ara kita sang mga makita diri nga mga nagapapili o kon incumbent nga nagpapili sa liwat Action Art para sa posisyon diri man sa LGU sa syudad sang Bacolod. Okay. Pero kung lang tawon mo da no, kitaon sa imong numero da sa vice mayor nga kwan balang nga posisyon, balikan ta si Action Eden Abuso. Sa iban nga mga lugar niya kung ang abansi sang imo kontra mataas na kag daw wala na tsansa pag-concede hindi man na kuno magkaguba sang imo sining kuan mo pagkatawo na pag ako balang tinalutos ka sa eleksyon.
Tanan may taktika, tanan nagamit sang kunanong nga resources kag kunanong nga logistics dira. Di man ikawana. Amo ning bunlay sa vote buying kay kung paano ka pangita kasi sino man yang nga tulutunto magreklamo nga bayaran siya kung na makalambuto niya. Ang iban gani nga mga masugata ko, gambal siling niya. Kadto kami to sir kay kuano, magwa funding ay kalay. Funding yung pagtawag nila mo. Makwa sang funding nila. Ay, alas 12:35 na balikan ta sa Action Eden. Action Eden. Good Action Art. Ang sa punta da kundi daw mayara da sang percentage daw nga makita mga pila na ganing ka percent. Subong nakakuan pa Action Art ang ilang widescreen dire. Wala pa, hindi pa kitaon. Hindi kitaon. Oo, hindi pa kitaon ang Action Art. Pero kung may proclamation gid man, most likely dito niya sa sulod sang sangguniang panlunsod. Correct, Action Ga Art. session hall, okay? Oo, kasi sigurado karon kung may ara na gitman, sigurado pasudlon man ato. Okay. Katapos ang media. Aha. Ara pa na kamo, damo pa na kamo ga standby? Damo pa Action Art. Are pagiditanan sa may front kami sa may dirigit sa may tubang sa NGC. Tapos ang likod na mo ning barricade kag ara ang mga pumuluyo nga nagabantay man sang resulta. Okay. May iba pati gani gali may mga dala pagidyang lamisa. Lamisa, ha? Lamisa pagidyang sa art may pulong-puan. Aha. Ang iba niya kuan lang ng banig. Aha. Pungko-pungko di sa NGC grounds pero may iba niyang lamisa gidyang dala action. Okay. Sige na may mga supporters tingnan ginasinggit na ginilaya ang pangalan isang ilang kandidato. Kagambot kung hasta saan na di sila kadali lang yung Action Art. Mamangkota di, ma'am. May aga. Oo, ma'am. Hasta saan plano mo di mag-tiner, ma'am? At nga tapos, ang pag dito ang nag-aog, yun wala kang Alin ba ka madalas, ma'am? so, alas man? Alas 10? Go, di tayo mo ng ganito. Nakadiin ka mo, ma'am? Banawe. Banawe. Banawe, sa din naman. Diyan, Villamonte. Ba't taga Banawi? Oh. Alis na? Kamo di, ma'am. Ginahulati di ma'am no, kung sino ang madaog. Sino ninyo nga, ma'am, gusto magdaog? Sino nga lang niya na isang gina-istorya mo? Sino nga ni ma'am? Stella. Si Nanay Stella, Action Art. Magkutabis lang kung kilala lang taga Poseidon na. Tiga po sa idon, kilala niyo, ma'am? Oo. Di mo niyo sa sumo. Pero ensalada, dalawang ka. Tagisilig ko kayo daw. Sige, boss. Sa kwan na lang, sa Miyerkules na lang ang insalada ko, Sa ensalada na lang. Sa Miyerkules na lang mo na, sir. Hindi niya politika, ha? Ka-insalada na ginistorya namon. Ilang lang, kaab lang namit. Isulod niyo lang Paborito, Bernin, mo. Mga insalada. Sige. Isulod sa envelope. De arela din sila sinata wala sulat willing gid sila ya. Di may mga kulukapi mada nga ginapanghatag da? Wala ga panghatag ya pero may mga baligya ya palibot. May baligya. Oo, chansani sa aton sini mga gagmay nga mga negosyante nga redes palibot kay wala labot nga maka-income sila sa call center. Maka-income pagid sila sa mga supporters nga redes subong kay Bautuod? Oo, wala sinat kay kadamo gid ya. Hindi mo wala ma-expect nga mo ni kadamo nga naghulap di wala pa ni sila yung pangsugo nga maghulap di kay pwede lang man sila ka pamati sa aton pero gusto nila nga personally ma-witness Action Art kung may proclamation gid man magulo adlaw karon. Sige. Live Action Art sa bahin sang Government Center para sa Desisyon 2022 Action Eden Aboso itama ang boto iboto ang tama sa Bacolod Action Radio. Desisyon 2022. Ayos, ang nga nanganon tayni kay basi pa malang magkumpleto
Damo nagapinamangkot to basi kung pwede sa aksyon dyan makuanta karon update gikan sa Command Center sa Aksyon Radio Bacolod. Siling diri ni Daydain Jonah sing wala picture para makita manamon dito ning location guro sa NGC namin niya. Sige lang sara, we are trying our best nga makahatag sa inyo sang mga litrato but in a short while siguro, no? Si Ruby Labaro Garado ga monitor man, si Ana Sheila Suarez, araman ga monitor si Joseph Castro Nueva, Leniero Patanaw kag Maricel Balikas Martires, araman si Yob G. Zirip Perez yung baliskad niya, Aurora Fuentibilia, Nena Daria araman ga monitor si Milka Abadis, John De La Cruz, Aniel Niem kag Deloski Dila Pasigado, si Welma Yap ga monitor man karon nga ga araman si Vivian Vasquez sa Manlangit ga monitor man, Jovel Hirugalin, Lirazan Aimee, si Veronica Santillan Manukan, Raymond Rio Pay Nacional. Thank you gid kay Carol Park kag kay Love Rose. Yamayong gabi sa tanan watching from Kuwait. Sino nagdaog Mayor Sir sa Castiliana? Kainang latest naging kuha naton nga report kay Aksyon dyan, abansi dito ang incumbent mayor nga si Mayor Maymaya Nicor. Abansi man ang iya sining amay nga si Vice Mayor candidate Bordig Nicor. No, i-check talang nagkaroon kasi may available latest nga data gikan sa Command Center upod kay Aksyon John Diaz. Ulat-ulat lang palihog, GM Torres Lipay naman ni mga tambay, Rodolfo Miraflor, Tess Rosal kag Christine Canoy. Win or loss, congrats nyo Mayor. Araman si Benson, may sugpon pagalit nyo Mayor Albi ang nabutang niya. Jonas Aral, araman ga monitor si Johnny Infante. Ya si Mayor Albi apo ni Atty. Palangkang nga nagpundar sang Bredco nga nagpasenso sa Bacolod. Utod o galing, no? Si Sonia Magallanes Durumal. Ako siling ko pagkatapos sining nga may proclamation na move on na kita tanan ha. Ang isa sa masubo yung nga balita nga magasugalaw sa aton. Actually, base kung dito sa Metro Manila, nagumpisa na ang pagpatuman sang increase na naman sa petroleum products. Aboning realidad niya, karon pagbugtaw naton, kung magtulog kita, kung ang iban magulat man, sang proclamation sa Bacolod, pero pag silak ni Haring Adlaw, ang iban nga di karon pa ya magbugtaw kay do kumpiyansa naman ginaog ilang kandidato. Siling ko ba si kibot kamo sobra 4 pesos ang ipatuman kada litro nga increase sa petroleum products. Abakon mo na. Iliyog ko to bitoy basi may ara update sa Aksyon dyan bisan na jutay lagi na mo ga pamangkot ni ho ga watching kuno alang isa to do halin pa sa Middle East why pagid asi Aksyon an gali na sa Command Center kadtuan naton si Ihadaan Defensor Lisay tira sa Command Center sa pinakalatest karon ilan na ka porsyento ang natapos sa nasyonal kag sa lokal. Para may maluwanta ko na nung latest gid nga information, ang numero nga muning luyag mabatian, basi ihada malakip mo na lang da, pati na ang sa mga banwa kag syudad no, sa probinsya sa Negros Occidental, kay damo din nagapadala sa mensahe ho. Ako na no ginang latest update. Direkta
kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Desisyon 2022 News Center Reports. Kadtuanta ng report ni Aksyon ang Defensor Director sa Command Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyonan, good morning. Good morning, Aksyon na Art. Sa aton mga ka-aksyon mayong aga, 83.1% na aksyon na Art sa karon ang election na returns nga na-transmit na o kung na vote silingon 89,566 out of 107,785 clustered precincts as of 12:02 sini aksyon na Art. Okay. Subong iya nga adlaw na Mayo 10 aksyon na Art. Ini nga record is ang sa national, unahon naton ang sa mga nagapapili sa pagka-presidente. Okay. Nagapanguna diri si Bongbong Marcos nga may ara sa nakuha nga boto nga 26,681,414. Ginasundan ni Leni Robredo nga may 12,736,644 votes. Ang ikatatlo amo si Manny Pacquiao nga may 2,781,786 votes. Ang ikaapat amo si Esco Moreno o kon Esco Moreno Dumagoso nga may 1,664,391 votes. Ang ikalima amo si Ping Lacson nga may 788,835 votes. Ang ikaanom amo si Faisal Mangundato nga may 152,166 votes. Ang ikapito amo si Ernie Abella nga may 91,521 votes. Ang ikawalo amo si Liode de Guzman nga may 76,946 votes. Ang ikasyam si Norberto Gonzales nga may 72,604 votes. Ang ikanapulo amo si Jose Montemayor Jr. nga may 49,705 votes. Sa iluhan naton ang sa mga nagapapili naman sa pagka-vice presidente. Nagapanguna amo si Sara Duterte nga may 26,701,951 votes. Ikaduha amo si Kiko Pangilinan nga may 7,980,359 votes. Ang ikatatlo amo si Vicente Tito Soto nga may 7,115,838 votes. Ang ikaapat amo si Doc Willie Ong nga may 1,649,507 votes. Ang ikalima si Lito Atienza nga may 213,060 votes. Ang ikaanom si Manny Lopez nga may 122,430 votes. Ang ikapito amo si Walden Bello nga may 81,099 votes. Ang ikawalo amo si Carlos Serapio nga may 71,173 votes. Ang ikasyam amo si Rizalito David nga may 44,025 votes. Sa iluhan naton Action Art ang sa mga nagapapili naman sa mga pagkasenador, top 12 diri kita Action Art, nagapanguna amo si Robin Padilla nga may 22,283,925 votes. Ginasundan ni Lauren Ligarda nga may 20,802,147 votes. Ang ikatatlo amo si Idol Rafi Tulfo nga may 155,519 votes. Ang ikaapat amo si Gatchalian or Win Gatchalian nga may 17,736,236 votes. Ang ikalima amo si Cheese Escudero nga may 17,530,933 votes. Ang ikaanom amo si Mark Villar nga may 16,575,675 votes. Ang ikapito amo si
Alan Peter Cayetano nga may 16,524,080 votes. Ang ikawalo amo si Joel Villanueva nga may 15,989,437 votes. Ang ikasyam amo si Migs Zubiri. Tanay lang ka, kaya nagsilo siya. Reaction na art, sailuhan naton si Migs Zubiri. Among ikasyam nga may 15,988,055 votes. Ang ikanapulo amo si JV Ejercito nga may 13,565,030 votes. Ang ika-11 amo si Risa Hontiveros nga may 13,394,882 votes. Ang ika-12 amo si Jinggoy Estrada nga may 12,809,982 o 982 votes. Sa iluhan naton ang sa party list action na art, nagapanguna amo ang 28 Act CIS nga may 1,829 o nag-refresh sa gali action art as of as of Kadasig lang, no? 12-17. Oo, kadasig sila mag-refresh. Ang ginabasa mo to kay na 12:02 sumong 12:17 na nga result ina. Yes, action Okay. art. May ara na 84.39% sa election returns. Buda, gamay na lang. Gamay na lang gid kaayo action art. 16% ang nabilin. Oo. So, probably basi maka-early ni pagguha. Okay. Sige, action na art sa iluhan naton ang sa mga party list. Una, ang Act CIS may 1,850,334 votes. Ikaduha, amo ang One Rider Party List nga may 910,768 votes. Ang ikatatlo, amo ang Tingog nga may 750,235 votes. Ang ikaapat, amo ang Ako Bicol o kon may hara sa nga 712,488 votes. Aha. Ang ikalima, amo ang 4-piece nga may 686,440 votes. Ang ikaanom, amo ang Sagip nga may 683,228 votes. Ang ikapito, Uswag Ilonggo nga may 618,375 votes. Ang ikawalo, amo ang Tutok Twin nga may 607,055 votes. Ang ikasyam, ang Probinsyano nga may 602,291 votes. Kag ang ikanapulo, amo ang Sibak Party List nga may 562,642 votes. So far, amo ni pinaka-latest naton nga update action na art Okay. sa national. Speaking sa local naton diri sa Negros Occidental, Unahon tang Bacolod, bikado na mo pamangkot Bacolod, basi may available ka na da? yes, action na art, i-check naton kay actually amuning advantage kay hapos na lang balang pag-access naton. Kay kung Pangitaon ibalik muna. mo pa to sa nguna nga may lawaga ipaiya, tapos siling nga kahon! Kaya dumduman mo na. Yes, action art. Galing ko ay ka naguro kaabot na sang coverage pa diri nga mo na sang una. Isubong hapos na lang gid Hapos kayo. na lang, correct. Oo. So, sige action art, as of 12/17, may 405 sa 450 clustered precincts na ang nakapasa, meaning 90%, 10% na lang action art. Ang nabilin. Ang nabilin. So, unahon naton ang sa pagka-alkalde. Nagapanguna, Albi Benitez, nga may 154,368 votes. Ikaduha, si Bing Leonardia, nga may 96,169 votes. Sa iluhan naton, ang sa mga nagapapili sa pagka-BC Alkalde, nagapanguna si Alcid Familiaran nga may 115,612 votes. Ikaduha, amo si Cesar Distrito nga may 92,692 votes. Ang ikatatlo,
amo si Wilson Gamboa Jr. nga may 28,590 votes. Sa pagka-konsehal naman Action Art, ang nagapanguna diri amo si Thady Saison nga may 121,069 votes. Ginasundan ni Israel Salanga nga may 110,213 votes. Ikatatlo, amo si Cindy Rojas nga may 109,727 votes. Ang ikaapat, amo si M. Ang nga may 104,677 votes. Ang ikalima, amo si Al Espino nga may 103,433 votes. Ang ikaanom, amo si Vladi Gonzalez nga may 101,507 votes. Ang ikapito, amo si Renisito Novero nga may 101,291 votes. Bogamay lang ila diferensya. Sakay, or ang ikawalo naman Action Art, amo si Jason Villarosa nga may 99,968 votes. Ang ikasyam, amo si Calaw Puentevilla nga may 97,834 votes. Ang ikanapulo, si Simple Distrito nga may 96,142 votes. Ang ika-11, si Celia Flor nga may 93,081 votes. Kag ang ika-12, amo si Pau C nga may 88,790 votes. Yes, Action Art, amo na ang pinaka-latest nga update sa mga nagapapili or record sa karon di sa syudad sang Bacolod. Okay, ulaton ta na lang kay 10% ang lang nabilin, kag matkumpleto na ni siya. Yes, Action Art. So, balantayan kay basi wala makatemprano, proklamar. Hindi na ginman temprano kay kagaho na ginman ni subong mo. Muna gani Action Art. Mayari di ka request to, basi available da Moises Padilla kay monitor gid sila. No? Ara si Mark Balateria. Sila nga, sir, may Moises Padilla na da. Sige, i-check ta. Sige, i-check naton Action Art. Ang sa bahay naman iya sa Banwasang Moises Padilla. Bao 95% na Action Art. Gamay na gid lang. Oo, 95.45% na. Ang nakasulod na iya sa mismo syempre sa record sang COMELEC. Sa diin, nagapanguna di Action Art si Elia Garcia nga may 9,710 votes para ini sa pagkaalkalde. Ang ikaduha, amo si Joko Nazareno nga may 5,784 votes. Ang ikatatlo, amo si Absalon Alconera Sr. nga may 4,389 votes. Sa pagka-BC Alcalde naman, nagapanguna si Ian Villaflor nga may 9,112 votes. Ang ikaduha, amo si Marvin Tan nga may 3,613 votes. Ang ikatatlo, amo si John Miriam Snook or Snook ni sa mag-pronounce. Snook na siya, Snook. Snook, good man. With 3,119 votes, Action Art. Kag ang ikaapat, amo si Gigi Gayona nga may 1,987 votes. Sa pagkakonsehal na naman, ari ang nagapanguna amo si Jonas Frias nga may 9,030 votes. Ang ikaduha amo si Molo Fajardo nga may 8,449 votes. Ang ikatatlo, Vincent Brian Garcia nga may 8,291 votes. Ang ikaapat, amo si Teti Aurelio nga may 8,137 votes. Ang ikalima, si Onyok Magkilat nga may 8,104 votes. Ang ikaanom, si Dowen Michael Ugatis nga may 7,981 votes. Ang ikapito, Beauty Nazareno nga may 7,949 votes. Ang ikawalo, Dimple Bangkaya nga may 7,431 votes. Ang ikasyam,
si Jose Morito Flores nga may 7,308 votes. Ang ikanapulo si Toto Remo nga may 6,875 votes. Ang ika-11 Nenette Tiope nga may 6,689 votes. Kag ang ika-12 si Nonoy Plaza nga may 6,310 votes. Amo ni ang Galing record. kiti kun sa munisipyo na nga, walo na na ka-counselor. Habi ko 12. Walo na siya, top 8 lang. Yes, action na art. Ayos ang dabo gidiga request. Galing iban nito pagid malabutan ni siguro no. Ang kabankalan anong latest das kabankalan kami ari request diho. Sige, i-check ba naton ang sabahin sang syudad sang Kabankalan? Excuse me. Sige. Aha. Okay, naga-loading pa action art. Ay loading siya si Glory May Tagulong Lanasa. Gamonitor man araman si Joshua Bautista. Salamat gid sa inyo ha. Kabankalan, no? Kabankalan no Yes. kami request diho ha. Ari na action na art for City of Kabankalan as of 12/17. 80.13% na ang ila-election returns action na art. Okay. Sa pagka-alkalde, nagapanguna, Benji Miranda, nga may 30,033 votes. Ikaduha, Pedro Zayco Jr., nga may 29,616 votes. Aha. Ang ikatatlo, Joseph Lopez, nga may 910 votes. Kag ang ikaapat si James Gingos nga may 590 votes. Ang nagapapili naman sa pagka-BC Alkalde, nagapanguna si Migs Zayco nga may 31,076 votes. Ang ikaduha si Raul Rivera nga may 20,858 votes. Ang ikatatlo, Joel Tagapan Sr. nga may 4,587 votes. Ang ikaapat, Freddy De La Torre, nga may 913 votes. Sa mga nagpapili konsehalya sa Kabankalan, nagpanguna diri sa ila, si Roger Regalia, nga may 32,244 votes. Ikaduha, si Gianna Cordova, nga may 31,384 votes. Ang ikatatlo, Adolfo Mangaw Jr. nga may 30,614 votes. Ang ikaapat, Bandoy Bandoho nga may 29,981 votes. Ang ikalima, Gingging Zafra Jr. nga may 29,936 votes. Ang ikaanom, si Mr. Wow Guanzon nga may 28,264 votes. Ang ikapito, Ray Cordero nga may 27,983 votes. Kag ang ikawalo, Jose Dumaguete nga may 25,051 votes. Kada mo sila botante. Puro tanan nagalinya line of 2 action art. Wow. Oo, damo ila botante. Aha. Oo. So far ang muni ang record May isa sa lagi lang may request pa din himamailan kuno ho, himamailan naman. Sige as you wish. Alan tawabi kung pila nagka-percent na. Kailangan. Ibo karang imong kwanda. Si Action and Defensor ang ino ginapamatian, Action and Defensor Lisay. Si April Bandula, good morning. Oy kay Sir Junji Liba. Kumusta na sir? Regards dira kay Ronel Montaño Hipiliano, Mark Victor Chavez kag Olivio Rosales, good morning. Siling ni Bibing Moralia pwede mapakita ang congressman sa Bacolod ng vote? Ay, na-flash na to kaina, napakita na. I-try talang liwat na ha, para sa benepisyo sang nag-request. Action art. Okay. Syudad sang Sipalay. Hindi, Himamaylan. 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 Cecil Caspilio ga monitor man, Ronnie Makilan sa Morsya maningya gina-request. Isa-isaon talaga. In a way, ang ginalawag subong sang command center hindi pa ni ang final, kundi partial pa lang and may mga percentage pa nga ginahulat nga kasulod so that mangin 100%.
Pero diri sa Bacolod City, obviously, si Congreg kadako gid sang sininga abanse. Kadako gid eh. John Paul Agsam, Glenn Joseph, good morning. John Octaviano, good morning man. Bibing Moraliak, so nanara na siya. Yes, Action R. Ari na, himamaylan nga request ni Jerel Gadudo. Go ahead. Sa mga listeners naton sa syudad sang Himamaylan, ari na ang aton nga record. 80% na sa inyo yung election returns ang na-transmit, Action Art. Okay. So, nagapanguna sa pagkaalkalde, Raymond Tungson, nga may 31,608 votes. Ang ikadua, Tinto Bascon, nga may 15,518 votes. Ikatatlo, Eman Suliton Lumawag. ta, si Juan Pilato, ang incumbent kasi Tungson pila. Si Tongson may, siya gid panguna, Oo. 31,000. 31. Nag-update, Action Art. Oh, nag-update. Abi, check Oo. ba? As of 12:32, Okay. may 81.82% na. Aha. Ang sa syudad sa Updated pa gid niya. Himamaylan. 12:31, sininga kagahon. Okay? Yes, Action Art. Aha. Isuliton ko na lang since nag-update na siya. Si Okay, Raymond okay. Tungson, nga mo nagapanguna sa pagkaalkalde, may 32,136 votes. Ikadua, Tinto Bascon, nga may 15,861 votes. Kag si Eman Lumawag, nga may 231 votes. Aha. Ikadua, sa pagka-BC Alcalde naman, nagapanguna Justin Gatoslao nga may 23,915 votes. Ikadua, Julian Vasquez nga may 16,443 votes. Kag si ikatatlo, si Diboy Gatoslao nga may 5,126 votes. Aha. Sa mga nagpapili sa pagkakonsihal sa syudad sang Himamaylan, nagapanguna Tol Ades nga may 21,652 votes. Aha. Ikadua, Janet Villafranca nga may 19,991 votes. Mhm. Ikatatlo, Teresita Gamposilaw nga may 295 votes. I-clear ko Okay. lang, 19,295 votes. Aha. Ang ikaapat, Pablo Libuon nga may 19,214 votes. Ang ikalima, Marian Limshauko nga may 18,381 votes. Ang ikaanom, Ali Tungson Jr. nga may 16,503 votes. Aha. Ang ikapito, si Richard Ginada nga may 16,334 votes. Ang ikawalo, Bronick Havilosa nga may 16,012 votes. Amo ni ang pinaka-updated nga record sang syudad sang Himamaylan, Action Art. Okay, very good. No, kay damo gid ang pamangkot ang kanduni way pa mag 100%. Ari may nagapamangkot kanduni iya. Ya classmate ko papili to abi councilor eh. Sige, Action Art. Ara, sige, sige pa. Kay daw ginalantaw mo, payaw to ya ka, basi karon lain ng, sige, gina-check pa ni Aksyonan Defensor, Negros Occidental, Region 6, sa liter siguro na, no, ara siya, uy, ara na. Yes, Action Art. Kadako lang aban sigili ho. Kabalo kaot na talantom lang butantis ang kanduniho. Sa pagkadamo. Hindi, dako pa nang iya sa mansilingan niya kag mga tangob na mo. Importante, may nagboto Gani. Doon kadasig lang gani, oh. 92.59% na sila, Action Art. Matyagan ko nga ni kanduni guro ba si tapos na itong proclamation ni mo? Mga alas 4, guro ma-proclaim na ni sila. Alas 4. Sige, be. Sige, Action Art. Una-una ton sa mga nagpapili sa pagkalkalde sa syudad, or sa Banwasang Candoni rather, ang nagapanguna si Ray Ruiz nga may 6,274 votes. Di ba? Damo. Ikaduwa si May Joy Lambot Gargar
nga may 5,148 votes. Ang ikatatlo si Joe Ray Alukina nga may 26 votes. Sa pagka-vice alkalde naman, nagapanguna si Cicero Borromeo nga may 5,841 votes. Ang ikadua, Lando Gikilan nga may 3,000 Hikilan na siya, hikilan. Gihilan. Hikilan. Kikilan. Hikilan. Ha. Hindi ko na pagsulito na. Ate, sige. Si Lando Hikilan, Yes, actually na art. May ara ini siya sang boto nga 3,596. okay. Ang ikatatlo, Bongbong, pero hindi Marcos, kundi Jego. Aha. Bongbong Jego, nga may 871 votes. Okay. Sa mga nagapapili konsihal, sino di mo kilala? Arang number 1 na ho, may go na. Sana all. Ang number 3, may go ko man na. Sana all. Doon, ragis latanan. So, halos na. Mga printed naman na. Sige lang. Sige lawagan na lang. Yes, Action Art. Sa nagapanguna sa mga nagpapili konsehal sa Candoni, si Odi Havillana nga may 5. Si Odi Ang ngayon na si Odi mo. Odi Odi. Havillana. Mag-an galing pag-pronounce ni. Si Odi. Sige. Okay. Odi Havillana, 5,799 votes. Si Doc Litoy Bernardes, nga may 5,496 votes. Sa ikatatlo, Ervin Mandagit. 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 Okay. Kalain mo ma-pronounce mga action art. Hindi ka kilala ko sila personally. Kilala ko mga apelyido nila Ganun. kung paano yung pronounce bla. Okay. Yes, action art. So, si Ervin, may ara siya sang 5,084 votes. Ang ikaapat, Perry Torre, na may 4,697 votes. Mhm. Ang ikalima, Bembem Katipunan, nga may 4,601 votes. Ang ikaanom, John Ernel Boris, nga may 4,506 votes. Aha. Ang ikapito, Booth Ayan Samiliano, nga may 3,531 votes. Kag ikawalo, Noemi Grace Benitez, nga may 3,505 votes. Aha. Amo ni ang record sang Candoni. Ang ika-11. dutang natawhan ni Action Art. Pero hindi kawayan nga ako nung dutang natawhan. Ay, Galing kay kawayan. dira lang ko nag-graduate so nasa high school, no? Ang ika-11 na former mayor na Jake Manzano. Bati Oo. parte. Damo incumbent kali nagkalawagtang man ng iban. Oo, do kada mo gud sa ila. Okay, walo man lang na daslak bilog mo ang kinanglan. Oo. Bahaw pa kay sa ko ika numero 17 so. At least nakasulod magka next malay natin. Sige lang. Daso la. Ang classmate niya ga monitor Sige. Kabay pa. Dason ang kapitan ganis lugar ni Iado Jan. Doy kapila pa daw. Sige, kapitan siguro to sa Isabela. Salamat kid aksyonan na do ay nagin man mga request niyo. Kay dugay basi ko mayara man update Sige, karon naman ka Ay, ari may nag-request ni agaw. Sa silay kuno sino nagkwandaman ka panguna sa ang city of Silay pila ka persenta? Nailang. Syudad sang Silay. 91.54%. Bawo ko dako na. Lapit Kadako na lang. Lapit na lang. Ha? Lapit na lang. May ari pa isa ga request kawayan no. Sige unahan ko na yung Silay and then kawayan. Okay. Nagbalik ko dahil lang gid Action Art. Nagbalik ka sa Nagbalik ko kay abi ko mauna. sige lang unahon ta lang na ho. Unahon ta lang na ang Silay na subong ginalantaw mo. Oo. Ate sige amo na unahon ta. Sige. Sa syudad sang Silay nga may ara na sang 91.54% of election returns. Sa pag-alkalde, ikaduwa lang sa. Muna sibot man ko. Iti kay pila na 91%, no? Yes, Action Art. Iti may nabilin pa 9%. Okay? Oo, nakibot ko. Ha? Nagpanguna si Jodeth Gallego nga may 34,831 votes Aha. sa pagkaalkalde.
Ang incumbent, si Mayor Mark Goles, 31,705 votes. Okay. O, dili ko nakibot. Aha. Sige lang, gamay pa man may naibilin pa. May 9% pa nga nabilin, di ba? Way pa rin kabalo na. Ini Yes. partial pa lang ni Asov 3, ano ganito? 320. Ay, 320. 12. 1232. 1232. Sige. Yes, Action Art, sa iluhan nato ng sa pagka-BC Alcalde, nagapanguna si Tom Ledesma nga may 40,637 votes. Ang ikaduwa si Michael Velez nga may 17,567 votes. Okay. Sa nagapapili naman sa pagkakonsehal, kilala tagid ni. Kilala mo? Wow. Kilala mo man. Kilala Yes. Upod man nato na. Si Ryan Gamboa nga may 32,055 votes. Aha. Nagapanguna. Ang ikaduha, Noynoy Penuela nga may 31,432 votes. Ang ikatatlo si Tute Lopez nga may 27,477 votes. Basi tuti na siya doon mo ko bati sa kayo ka tuti. Tuti guro no? Tuti Lopez. Tute. Okay. Ikaw bla doon ka mahilig sa mga kwan mo? Sa mga hayo bla hindi ka pamilyar eh. Kabalo ka Action Art, may may other term ko ni siya nga... Ay, hindi na. Oo. Karon naglain. Hindi daw ni siya ginagamit siya pang sa motor balahaw. Ginatugong na-overheard ko ni ginamix. Sakon, Papa. That's why. Ginamix. Amo na Oo. gimubot ang balon. Amo na nga daw natigahan ko. Ay, gali? Diba? Good morning lang nagalay, Papa. Aga monitor pa si Papa mo. Bugtaw pa siya. Ang monitor na sa akin nag-report iya bata. Ate, sige. Para yung kagahon da, huwag kami kay istoryana. Itutulog kayo lang kami nga duwa pag kasal mo kay kasako manabi, no? Go focus gito sa dansa kon. Gani man. Ate, sige. Sige, Action Art. After kay Tuti, si number 4, sino? Si Darrell Hinulan. Okay. Nga may 26,436 votes. Okay. Ang ikalima, si Ramon Silibre, nga may 26,393 votes. Ang ikaanom, Lindon Bernardo, 25,975 votes. Ang ikapito, Mike Maravilla, nga may 24,833 votes. Kag ang ikawalo, si Max Havilona, nga may 23,633 votes. Okay. Dali lang action na kay action JM basi ma-monitor mo niyo kay do si BBM mo gahatag subong sang address to the nation basi kon live ini siya. Basi mabatian ta bala kay ara siya sa DZRH naton nga mother station do nagapatigayon na sang address to the nation. Kindly check ba basi kon ga-live na siya subong. Aksyonan proceed lang anay. Why not Yes. Sige. Yes, Action Art. So Live siya, live. Ate, sige pamatian tabi, portion diri sang address to the nation ni BBM. Lang. Hanggat tayo ay mag-celebrate o mag-isip na tapos na. Ngunit kahit hindi pa tapos nga ang pagbibilang, hindi makapag-antay ang aking pasasalamat sa inyo lahat. Ang aking pasasalamat sa lahat ng tumulong, sa lahat ng sumapi sa aming ipinaglaban, sa inyong sakripisyo, sa inyong trabaho, at sa binigay ninyo sa amin na oras, na kakayahan, ng sipag. Ang mga ganitong klaseng pagkagawa, any endeavor as large as this, does not involve one person. It involves very, very many people working in very, very many different ways. And to all of them, I thank you. And let us keep watch on the vote. Kung tayo'y palarin, ay aasahan ko na yung inyong tulong ay hindi magsawa. Ang inyong tiwala ay hindi magsawa. At dahil ay
marami po tayong gagawin dito sa ating hinaharap. Maraming salamat sa inyo lahat. Magandang gabi po. Mga reports na nakapirenta kung saan. Ayos. Sa porsyon lang to sang parayag ni BBM, no? Ni Bongbong Marcos, sila nga way pa. Hulaton ng official lang nga kuhan ni sinisila, no? Pag-proklamar. Jutay na malang bilin no? Sang, ano pa to ganing standby? Do kawayan pa tong next, no? Din ka to naguntat kay naman? Aksyonan? Yes, Action Art. Speaking of kawayan, 100% na sila Action Art. Ay, yung kawayan 100% na? Yes, banwasang kawayan kag syudad sang Victorias. Ba, nauna pang kawayan sa kanduning kagamay ba? Ang kawayan is 25 barangays ina. Kag isa ng lugar ko. 100% daw. Tiway na yung kontrang mayor kag vice mayor da. That's why nga, I think, amo na nagpahapos Action Art. Aber. Na nagpadasig. Pero ang buto lang, amo na mabalanta kag ang top 8 councilors diras kawayan na be. Action Art, para iya sa banwasang kawayan, nga may 100% ng election returns, ang ilang nga alkalde, or ang imo nga alkalde, may ara sang si John Ray Tabuhara, may ara sang 34,412 votes. Okay? Ang nagapapili naman nga vice alkalde nga si Jing Soriano, may ara sang 30,854 votes. Magutod na sila? Ay, magutod sila. Ha, kita mo. Huwag kang kabalo kay taga-kawayan kuya mo. O, sige. Amo na ganit. Wala ko yung kabalo kay hindi ko taga-kawayan. Ang councilor. Sa mga konsehal, ang nagapanguna Action Art. Okay. I-clear lang naton Action Art kay nabutang diri for mayor and vice mayor only 100% of election returns. Okay. Way pa Yes. matapos ang sa councilors. Okay? Oo, sa mga councilors is 88 pa lang. 88. O, sige. May chance pa na yung nagkakabit-kabit niya. Okay? Sige, Gamay be. na lang Nagapanguna Reaction Art si Sam Habagat nga may 19,983 votes. Kadua, si Tata Tabuhara nga may 18,889 votes. Ikatatlo si Carlos Sumugat may 16,192 votes. Ang ikaapat si Tuan Magbanwa. Amo nang gin-interview mo last time tublang nga ginbaan tong barangaya, barangay kapitan na sang poblasyon sa Kawayan. Ay, Na- nakalusot siya. Ikaapat siya subong sa sining 80%, okay? Yes, may ara siya sang 15,118 votes Action Art. Okay. Ang ikalima si Liklik Sarmiento nga may 14,036 votes. Ang ika-anom amo si Molo Mumbai nga may Si Romulo Mulo Mumbai, okay? Yeah. Former vice mayor na sang Kawayan. Oo. Ikaanom siya. Yes, Action Okay. Art. May ara siya sang 12,162 votes. Okay? Ang ikapito, si Lito, ano ni mag-pronounce? Hilbosa. Gilbosa. Taga Cruising Manga sa Gilungan. Lain gid man. Tutula ko na mga balay nila. Lain gid man mga... Atong number 1 tong councilor subong as of this time, migo ko gito si Sammy Habagat. Oo. Vice Mayor man to sa una. Yes, Action Art. Nabatian ko gina-permis sa imo, ginatamyaw mo siya. Sang una, patoy isang eleksyon na hindi na ko piniklawag sila. Si Kano pa bayron niya ko. Importante na tamyaw mo siya. Baka Pero si una, nabatian ko. listeners, na ginag-former man na siya nga kwan, nga ara dira sa NUSECO members on board. Okay? Sige. Ang na-mention ko kainang ikapito nga si Sir Lito, may ara siya sang 11,717 votes. Okay. Ag ikawalo si Vico Perez. Aha. May 11,589 votes. Gamay nga man siya na nila sa ika-siyam nga si Mark Canubes. No? Yes, Action Art. Tiway pa man matapos, basi may magsinulod pa ni. Hulato naton kay 88 pa lang ya para sa mga councilors. Ti si Mark Canubes, kabalo ka kung anong hayo ya? Ano? Si Palong. Kilala ko ni sila, pati ayo ni kisa nila, balang ko mo.
Arang isa ho, ang ikadusi na kita mo na ho, Oo. na si Verte, ang apelido isang dalaga, Abad. Abaw. Kay dungan kami, batch ko na sa SK Singuna, SK chairman na sa Singuna sang tuyom sa Kawayan. Ikaw, ya. Hindi na akong pamakuta, basta dungan kami nag-SK chairman. Sa bulo-bulo, kuya siyempre, sa bukid namon to. Playing Baw. sa mga Iban ko kilala, duwagin, may paususabi, slalom ko din ng iba ng dumiro niya, mapausos mo na siya. Nabelang tawon ta. Asos, sige na lang, hindi na ako maglawag sa ibang damo pag inang way makasulod. Anyway, may nabilin pa man, no? 8% apila to, ang nabilin. 88% pa lamang. May action art. 12% pa. Yes, oo. Baw si Dihilio, dan kalayo lang ho. Migo ko man na, barangay kapitan na sunguna. Mhm. Tis, iba amigo ko man rin mo, nagbay ka Ethan siya, subong. Sige. Anyway, thank you, Gida. Yes, action na art. So, amo ni ang pinaka-update naton sa pilaya ka mga banwa kag syudad man sa Negros Occidental. Kag syempre, diri man sa syudad sang Bacolod. Bao do gamay na lang to. Gabay na lang, no? Di ba i-update Moises kiliwat? Padilla, nabasa na naglito kayo na, no? Moises Padilla. Oo, nabasa na nato. Ate, sige. Sige. So far, action art. Ang San Enrique, gali, ariho, may nag-chat niyo. Ay, daw ka kandidato man ni San Enrique. Sige, kumusta na? Basi kon Gusto niya man garo makano. makabalo man siya. Basi ko Yes. natapos na to si Ila. Basi sige basi maglain ang lawag niyan kung may tsansa pa. Oo. Sa ila action art is 89.66%. Hindi man na San Enrique, kaya Ibi magaluna na yaw. Hindi, San Enrique, ako na lantaw. Hindi Enrique Ibi magaluna to yung ginlantaw mo. Enrique magaluna ngalan sang Ibi magaluna mo. San Okay. Enrique na Oh, San Enrique gidya. at San Enrique gidya nga ko niya na ano. lain nga galing gina-open sang isa is tubangan ko kaya rin may ginatamdan ko di ho. Bala ka Siya yung galing nagbukad sang Ibi magaluna. Sige be. San Enrique be. San Enrique ganyan gina-open kuya mo. Jay, Sige. hindi na among imo ya Jay, ibe sa iluan na tigala ko lang na ginalantaw ko kay. Nakita niya lang gurong Enrique, pasok na dayon pati. Joke lang na. Well, anyway, sa iluan naton sa Banwa sang San Enrique nga may ara na sila action arts ang 89.66% as of 12:47. Ang ilang alkalde nagapanguna diri si Hilson Tubilyara may 7,000 Gelson na mabasa. Gelson Tubilyara. Gilson Tubilyara nga may Okay. 7,329 votes. Si Leo Delfinado nga may gamay lang ila diferensya. 7,288 votes action art. Duga kibot kabla kita mo numero no? Ano ka bala maglantaw ka? Kailan taon mo ang diferensya nila ho? Pila lang? Duway gani kalabot siya kagatos gali ho? Oo. Duha mo ni Pila Mayo pa ka percent Pampang. na? Ha? Pila ka percent pa lang gani? Ang percent nila is 89.66%. Ati may bilin pa. Hinagaw pa ni. Okay. Basi may changes pa ni karon. Okay. Okay, sa pagkabisi alkalde naman action art, ang nagapanguna si Carlo Magno nga may 7,818 votes. Ang ikaduwa si Michelle Balinario nga may 6,512 votes. Okay. O mag-ano ni ang isa ka kakonsihal nga nagapanguna man ho? Pareho bata? apelyado? Ati pareho magani ang apelido mo sa kay former senator to. Kasi na? Former senator bla? Miriam. Na. Galing kiti lula mo gito yung gali mo. Lula ko gito eh. Lula to. Isa wala yung pinakilala ko. Ang first sa councilor, sinong kapanguna sa 81 votes mong? Yes, action art ang nagapanguna sa Banwas ng San Enrique para sa mga nagapapili as konsihal si Al Delfinado nga may 7,405 votes. Ang ikaduha si Coy Dibulgado nga may 6,971 votes. Ang ikatatlo, Windon Gilon nga may 6,936 votes. Ang ikaapat, Mando Magallanes nga may 6,866 votes.
Ang ikalima, Jeff. Jeff kay Aisa eh. Aha. Jeff Rinson. Sakto mo na action. Bashmorns. Jeff Rinson nga may Tobilyara nga may 6,746 votes. Aha. Ang ikaanom si Abner Hardinico nga may 6,722 votes. Both 6 sila tanan action art. Aha. Ang ikapito, Dingdong Severino. Kilala mo? Ha? Si Sir Dingdong, kilala mo? Kilala mo ni Action dyan? Kilala ni Action dyan? Kilala ko man. Kilala mo man? Oo, ihalin sa serbisyo man siyempre. Pila siya? Deputy. Deputy. Sa bago. Ikaw Good. na daw ay kagi-assign sa patrol siguro na mo. Nabtan ko na ni sa? Nabtan mo na siya, magulang niya sa aton, din nari man nga, naka-retiro na gani serbisyo. Si Sir Severino. Buot ni siya ya? Dumduman ko lang siya. Ah, Anyway, si Sir Severino Action Art, may ara siya sa 6,705 votes. okay. Ikawalo, Bob Wanilio, Mm. nga may 6,622 votes. Okay. So, kung mo banwala sila, walo man nagyapon ng counselor. Yes. Tigaling may na mga nabilin pa. Huwag malawagan to, araga panghawid man no? Mga 6,000 to ng number nila ho, kagagmay siyang diferensya. Diba? Bako si mo eh. Doon ka-contest man sila pareho lang. Again ang ginalawag na mo, hindi pa ni kaya mo ning official. Lagi basi karon mag salangisag balang pagpamati niyo kagabi no mo na ning official. Hindi pa ni may mga nabilin pa ni nga percentage nga ginahulat pa subong. Yes, Action Art. Doon pinaka Pero actually may mga banwa naglinga nagkaproklamar damo agad chat ni siya mo siya sa do tapos hindi samon. Tapos na sila. Ang ngambal nila diri sa akon may result na guro sila kabalo na guro sila eh. At feeling ko do dako gid gurong abanse, pero check nato na. Sige. Daway ginatay hupon kag lisay pa no? Gani. Sige lang mga after 3 to 5 years. Sige ka balikan ko bisyak suninin kung ano itong duwain na ito tinimok-timok sa Bacolod daw. Sige, Action na Art ta. Kaya basi dugay-dugay makibot na ta. Ate, sige. Okay. So, muna Action na Art ang pinaka-update naton sa record man sa mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod as well as ang record man sa national sa mga nagapapili presidente, vice presidente, mga senador kag party list. Gikan diri sa Command Center para sa desisyon 2022. Iboto ang tama, itama ang boto. Action ang Defensor Lisay. Una sa balito na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action and Defensor. Desisyon 2022. Itama ang boto. Boto ang tama. Reaksyon Radyo Bacolod. Nasa election. Ayos sa ibandera nga nagapatuyo kag nagahulat kag nagalaom nga mayara sang proclamation nga matabo diri sa Bacolod City. Ginaulat ta pagkaron no gina-check ta pa sa gihapon kung bala nanong sitwasyon dira kay si Action Eden Abuso pod manaton nga nagapulaw karon nga aga. Hibaluon ta pila nagka-percent nano ng sitwasyon da. May mga Bacolod noon nga nagkadtutog kag nagpamutang ang iban sang lamesa no nga nagabantay to kung ano ang matabo. Adto sa Action Eden Abuso direkta dira sa bahin sa Government Center. Action Eden, good morning liwat. Good morning, Liwag Action Art. Tanan natin yung mga action. Medyo hinahinayin na lang atong tingog kay ari kita sa babaw. Nakasaka ka na? Ha? Ginpasaka na ka mo? Oo, nag-plaster to didaan. Ate, sige, good. Eh, para sigurado karon man di naguso na di kaya amat-amat na daan Action Art. Ang mga nagka-problema to wala kaginang ang mga VCM, mga nag-inabot na ang ila sini nga mga election returns, di makita mo dat sa aton nga pictures. Amo ni siyang mga ginatulod, no? Gibutangan gali na nila kwan. Duluwag danan, no? Luwag danan, ginakuanan nga masakaan niya. Correct. Tapos na may ginahata sa
sa lobby di sang NGC Action Art may brown envelope sila nga ginaduhol hala. Brown envelope pero may unod nga SD card. SD card, no? Ang memory siya nga kung ni saksak na to karon automatic ma-appear na da ang votes nga naisip sa VCM. Correct, Action Art. Grabe Okay. ng kaluoy sa ngaton sining mga teachers. Ahay. Di nagapulaw halos 24 hours man nga para hasta nga madulong dinila kaya process tayo Action Art mo to may sa lobby may pasahan sila sa ining brown envelope ng unod SD card pasaka naman di sa babaw sa may city canvassing o kundi sa may SP office bala Okay. session hall gila pagsaka diri sa babaw Action Art may ari ding mga representatives man mga legal counsels gani sa naglain-lain nga mga politiko ari man di pero sila ning gapamati nga mahambal abi mga ang representative from COMELEC for example ang SD card ni kagina recently lang to iya kasingkang airport SD card to be uploaded i-hansak na Action Art sa do machine diri nila pagkadugay-dugay after a matter of minutes lang mahambal dayon ang personnel nga the SD card kag ang data has been uploaded then i-refresh Action Art dugay-dugay magwa ang latest dayon nga result so medyo uli nang sa online ang nakuha din naton as of 1:22 PM kay wala gid lamang nadugay nag-upload Okay. sang sining-singkang airport sa nagapapili bilang congressman Mhm. si Mr. Dan Atayde may ara na sang 72,915 votes. Okay. Si Willie David, hindi niya pasunod Action Art kaya Aha. based sa diri sa may SP, sa may city canvassing. Si Willie David may 565. Si Congressman Greg Sataya ara na sa 168,059. Sus, grabe. Mhm. Si Romy Gustilo, ara sa 667. Si Nonong San Miguel, may ara sa 783. Again, Aha. as of 1:22 AM, pinaka-latest in Action Art. Ang sa pagka-mayor naman, Pila ka percent ang sa mayor gani? ara na ta Action Art sa 90%. 90%, okay? Yes, lapit na lang yun. Aha. Ang pagka-mayor Action Art, si Albi Benitez ara na sa 156,021. Mhm. Kag si Mayor Bing Linardiang may ara sang 97,061. Okay. 409 out of 450 na National Art na clustered precincts. Mhm. 90% na halos. Ang sa Vice Mayor naman, si Cesar Distrito may ara sang 93,830. Okay. Vice Mayor Elcid Familiaran, 116,674. Kag Wilson Gamboa Jr. nga may ara sang 28,836. Aha. Samtang sa aton sining sangguniang panglusod member, mga konsehal nato ng Action Art, si M. Ang may ara sang 105,697. Aha. Si Alan Arroyo, 13,749. Si Aujero, 4,687. Si Ihod talang Bain- naguranay kay daw kalayo na nasing iban sa score nila. Hulaton talang karon nga mag-appear na nga may pasunod ang top 12 action Eden. Yes, Action Art, kay subok Pero sa taga- Vice Mayor do dako-dako man nga bansig yapon ni Vice Mayor Elcid. Yes, dako gid Action Art. Ang kay may Vice Mayor Elcid 116,000 plus. Ang kay Cesar Distrito 93,000. Kag kay Gamboa 28,000 plus. Action Ti Art. konsumahon mo mga 16,000 daw nga bansig ni Vice. Mhm. Kay buta mo round off mo na lang no. 90 pila to kay Kwan? 93,840. 94 butang ta. Aha. 16,000 kay Vice Mayor Elcid. Yes, Okay. 116. Basta as of now, Action Art, 149, sa 149 clustered precincts out of 450. Okay, okay. Oo, Sige. kay pinaka, ang after to report, kigina sa imo bala, may mga Aha. ginabot pa
nga halin sa iban nga mga polling centers nga mga Okay. election returns di mo pa nang ginaproseso Direction R. Sige, kindly indicate action ni Eden kung may mga update. Tira kay balikan ta kayo na short while. Yes, Direction R, live diri sa gihapon sa bayan sa New Government Center para sa desisyon 2022 Action Ida na boto. Itama ang boto, iboto ang tama. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Desisyon 2022. Alauna 39 na Action Radio Philippine Standard Time. Ginasustener tayo ni para at least ginanganangan taguntani na mayroon na sang proclamation nga matigayon pero daw alaw pagin. Mapause lang ko guro for some commercial break para magaginawa ko away ginabilin. Ati sige sustineron tani kay ang ginahulat naton nga muning mga result na karon dugay nga magsinulod. Ati way pagigyapon magkumpleto ho. May nga Action Art monitor lang kami ni Barangay 9. Action Art wala man na daog amon mayor. Pero daog man councilor namon niya. Congrats sa langga. I love you. Wow, sinil ni realista. Daog kunong niya councilor. Sige, salamat gid sa imo. Araman na gamonitor si Bangis Dorado Hipis. Sabay pa magka-move on na kita. No? Kaya after sang election, hopefully ang obligasyon kag responsibilidad sino man ang nagdaog. Hindi lang ni sila yung mayor sang kung ano nga kulor sila sa tong election, kundi mayor na sila, opisyal na sila sang bilog nga lugar nga ila pagaserbisyuhan. Alauna 40. Magabalik kita after this. Alamin kung paano sumali sa Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magbabantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon 2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Action Radio Network. DZRH TV nationwide at DZRH Radio nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC Desisyon 2022 election coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC Desisyon 2022 election coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Action Radio Network, Radyo Natin Network, Love Radio, Yes the Best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC Desisyon 2022 election coverage. Magandang araw po sa ating lahat. Pinapaalalahanan po ang lahat ng Negrense na sumunod sa mga batas at alalahanin ang mga ipinagbabawal sa araw ng national at local elections. Una po dito, sa umpisa ng ika-8 ng Mayo, araw bago ang ating eleksyon, ipinagbabawal na po ang pangangampanya, pagbenta, pagbili at pag-inom ng alak. Ipinagbabawal na din po ang pagbibigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa ating mga kandidato. Sa araw naman po ng eleksyon sa Mayo 9, tulad ng mga nabanggit na bawal sa Mayo 8, ipinagbabawal ang pagbigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa mga kandidato. Ipinagbabawal din po ang pagboto ng higit sa isang beses at kumatawan sa isang botante. Pinagbabawal na din po ang pagsulisit ng boto at magpakalat ng impormasyon laban sa kahit na sino mang kandidato o political party within 30 meters from the voting centers. Bawal din po ang paglagay ng booths or stalls para magbenta ng kung ano-anong kagamitan o pagkain within 30 meters din po galing sa polling place. Pinagbabawal ang tipon-tipon, sabong at boxing sa araw ng eleksyon. Istrikto din po ang pagpapatupad natin ng minimum public health safety protocols natin sa voting centers, kaya huwag kalimutan ang face mask at alcohol. Magbubukas ang ating voting centers mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. At kung may mga katanungan at nais iparating sa ating himpilan, maaari niyo pong lapitan ang ating kapulisan sa ating mga voting centers. Sa ngalan po ng bumubuo ng Negros Occidental Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Leo Pamitan, ito po ang inyong tagapagsalita na si Police Lieutenant Abigail Donasco na nagpapaalala na ngayong eleksyon,
Bumoto ng hindi lang para sa sarili, kundi para sa ikauunlad ng ating bansa. Please vote wisely at tandaan, sumunod po sa ating do's and don'ts. Let us have a secure, accurate, free and fair elections this May 2022. Maraming salamat po. Report! Desisyon 2022. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:49 na sang aga. Siling diri sa nagpadala sa mensahe niya, congratulations sa aton nga mga putian, amo na ni ang pagyuhom sang City of Smile. Buligan ta si Mayor Albi kag ang Bacolod. God bless us all. Mabuhay ang bagong leader sang Bacolod. Damo nga pinadala mga mensahe kagahon na damo gyapon ga pulaw ga upod sa ato, no? Siling ni Evelyn Montoyo, siling anay nga nagdaog ang isyo naman nga gindaya naman kuno. Ati amo na ako niya siling ko gani kon matapos maproklamar na ni move on na kita. Man kada 3 katuig may eleksyon naman liwat mo kay Grace Silas. Iya ka Bacolod, sir, o nabasa ta na to kay na? Walang lugay, nag-live report si Action na Eden Abuso. Araman si Susette Moises, si Palayman. Ati sige, try ta na karon kay Action na Andira. Si Joy Hardio, na monitor man J.R. Aguilar, sir, sa Lucina nga po, Governor at Congressman po, Mayor, please. At i-check na lang na karon sir, i-try namon kung ma-access namon ini ang sa online, no, para at least may baluan taman. Wow, siringa, congratulations sir Nonoy Ervin Mandagita. Joy Hardio, Victorias, please. Sige, ang Victorias, karon dugay-dugay, please. Bogie Wildogs, gamonitor man Ronel Montaño Hipilano. Nabasa ko na kay Nasser ang isang report na ni Aksyonan kay Ina. Ronnie Makilan, Aksyonar sa Morsaya, good morning. Sige, noted, ipang isa-isaon talang na karon. Maria Victoria Paridis Ngo, good morning man, may lagapag-monitor. Jerry Lagtapon, inigaran Aksyonar, kung pwede madamo ginga salamat. Inigaran, harada si Paring Aladin sa Las ga Monitor. Kumusta Paring Aladin? Kapila ka? Si Bo Cuadra Ramos sa Gamonitor, araman si MJ Guson Toledo, Jevelin Pino Encarnacion, kag Makoy Diasnes, Julio sa Hirial Caballero, Wasaag Makatigos, grabe ngalan niya ho. Si Jake Samudal, good morning man. Maria Teresa Tanyo Timbad, Ligaya Abito, good morning Aksyonar, I am monitoring from Intlaro, Binalbagan. Si Toto Buknoy kag Jijuri Pulana. Thank you gid sa inyo nga pagpula upod sa amon ha. James Joseph Grande. Angel Palomaria kag Felix Prudente Fernandez. Sweet Hope Dumadaog Clavecillas. Joliet Junilas Camento. Pagtamyawon tani kaya mo lang ning consolation nila nga malawagan nga lang nila nga nagaupod sa aton pagpulaw si Imelda Hardilisa Mendoza, Aidan Fabiano kag Kulots Oksenia, Gidon Junjun Dilatore, Jenny Zambales, gamonitorman si Maria Lubaton, Jamil Di Florendo, salamat gid Jurod Magdaluyo. Salamat man sa imo, may lang pagtuto. Si Mark Gabriel Ramon Chua K, Welmar Pilares kag Gatulit sa Julaso, Robski Salag kag Bendor, ay paring Bendor, bugtaw ka pa na. Si paring Bendoran kag kay Jerry Lagtapon,
Inigaran including mga SB members, madamong salamat. I-check talang karon ko naka 100% na sila, no? Si Jela May Elio Miraga, Ernesto Lovina Gatus, Roby Ann Anyo Nuevo Viterbo. Araman ka monitor si Michael Tanalion, Pet Arroyo Cagrunel Montaño Hipilano. Ayo salamat gida kay Yvonne Voicer dira iya Samay, Germany. May agad dira ma'am, i-check talang na karon more siyang gina-request niya. Ronnie Makilan Action Art sa Morsaya tapos na. Tapos na da sa inyo. Kaya mamailan na lawag na naton kay ina sir, galing hindi pa to kompleto gid ang percentage nga mag 100%. No, Mark Anthony Mac Bugay, good morning. Bertie Canilias kag Anthony Nietes sa Steph Ani. Dempsey Dane, good morning. Thank you for listening. Peter J. Rodriguez Esquivel, Rolly Gatilugo Libuon, Melchor Maghinay kag Ruel Glorian, Vera Hilsana nga monitor man si AG Boy Gavin Animay, Rod Montinula, good morning man kay Reven Amugod, Ber Hilsana, nakarluta kuno pwede mabasa ang result. O sige karon dugay-dugay kabalikan ta ang command center, kaya to dito mga information ga sinulod. Watching from Hawaii, siling ni Bangis Dorado Hippies, Ruel Batigas kag John Ong, M. Joy Maningo, gamonitor man Alvin Baldovi, Johnny Barayuga kag Pau Pau, Jory ni Pomosino kag Liza Giton, Berhilaod kag Wilfredo Lubaton, salamat. Rini Valiao, salamat man dira kay Rini Mirazol, Ross Villarin kag Bram Stoker. Okay. Solaber Bryant, monitor man Ray Lavim. Damo pa sila pulaw-pulaw karon nga agaho. Sige tingwan tanitanan maubos May nagahingagaw papadala kay Maria Teresa Sumpay, lumabang kag Arturo Season Sokinia. Good morning man, Jeffrey Rodriguez. Isabela, wala pa na-submit ang iban nga barangay. Sige, check karon talang na karon sa mga nag-request sa mga areas nila. Sigurado magulo adlaw ni karon mga 100% na ni kagbayaran na sa mga proclamation nga pati gayunon. Jeffrey Rodriguez, good morning. Megan Fox, Maria Teresa Sumpay, lumabang, good morning. Araman si Arturo Season Sokinia kag Melanie Yap. Bukoda Eleanor, ma'am, kumusta dira ang Japan? Ronnie Mananghaya watching live from Saudi Arabia. Siling ni Herna Rosa Querido, congrats Councilor Israel Salanga. Love kagid sang taga Bacolod. Vergara Hieronimo kag Digros Veins, araman si Jeneline Pixio. Ricky Makiling Lakson, gamonitor man kag sila May Saraga. Ayos kay Action Eden, kindly indicate lang kung kumusta ang mga latest nga development. Kung bala may na-upload na naman nga panibag-o karon nga mga memory or CF card. Kahit once nga ma-upload na siya, no, may aras ang pag-refresh kag may balawan tanang latest na yun. Nga update sini aksonan ba si ma-facilitate mo kay ina nag-ukir gali si Vice Mayor Elsin nga makasugilan nun ta siya ho. Galing kinon alang-alang ang timpo ko ay kumatulupang dan ang reply na kay ina. Mga mustalan ta siya kay although nga tiway pa ni matapos, hopefully nga mangin sige-sige ining trend, siya man abansi man si Vice, no, Elsin Familiaran. Thank you gid sa mga nag-aupod sa aton. Magkutala siya kung pwede siya magkuhan mensahe niya o kung nanong say niya sini. Basi kung may record man sa office niya bala.
Ang mga bago na iliyar nga magapungko nga mga opisyalas magluwas sa mga incumbent. Sige-sige na yung pagserbisyo nila pero ang mga nagdala og bago di may ara pa na until June ang mga incumbent by July. Formally, mag-start na ang ila sini nga pagpangalagad bilang panibag-o nga mga opisyales sa mga banwa kag syudad. Mandato nga ginatag sa inyo sang mga pumuluyo nga nagbutang sa inyo sa pwesto kag tandaan tagid nga may arasang inyo sining minsay actionan basi pwede mo si Action JM mahambal kay ari may breaking news ang aton sining DZRH sa naghambal subong si Madam Vice President Leni Robredo. Ilang boto meron sa inyong buong araw ng nasa mga presinto at nananatili doon hanggang ngayon, hinihintay na maipasok ang balota sa mga makina. Kaisa ninyo ako sa paniniwala na kailangang isalamin ng halalan ang buo at wastong tinig ng taong bayan. Mahalagang maging mas matibay. Uy, nakuha ng signal niya? Okay, antabayan na natin at medyo nagkakaroon tayo ng problema sa signal ni Christian Manyo. Yes. Oo, napakahalaga itong statement na ito ni Vice President Leni Robredo. Yan. Inaabangan din kasi ang partner ng mga supporters naman ni VP Leni. At meron silang kanina meron silang vigil. Oo, yes. Sa Bicol. Oo, babalikan natin si Christian Manyo at para maayos nating marinig yung signal. At ito ay pahayag. Ngayon lang siya magbibigay ng hintay statement. din natin yan. Oo, dito sa lumalabas na partial, unofficial tally. Okay? Okay, so hintay natin ha. Kasi nangyayari ito ngayon eh. Balikan talang nagkaroon ng lugay DZRH si May B nakuha ng inyong ginapamatian. Mensahe tani ito na utod galing kino kahina sa signal sa gaton siniman nga DZRH reporter ato dito nag-cover sa sining mensahe ni Vice President Leni Robredo. Way pa sang opisyal, way pa matapos sining counting yet. Tinog kadako gid sa nga bansi ni Bongbong Marcos sa sining nagapadayon nga counting kag pagsinulod sa mga resulta. Ari balikan ta siya kado ari nakabalik ang ila signal. Ayan, again, RH8 Christian. Go ahead, Christian. Ayan, okay. Medyo talagang nakakaroon tayo ng problema sa signal. Okay, kanina nga yung, di ba, yung earlier naman, yung pasasalamat, maagang pasasalamat. Dahil sinasabi nga kanina Ayos. Nagkakautod ang signal, sang aton ban isa sa mga reporters dito sa DZRH nga ginasunod ta ang mga development. Good morning, sir. Congrats kay... okay, nabasa ko na nagkaina nag-pop up lang liwat. May ara sa press briefing si Vice President Leni Robredo. Gusto tanita ni mabatian gino. Wala nung mensahe sang Vice Presidente sa Pilipinas nagpapili pagkapangulo. Ka-expect kita nga siling kuma second or mangin third. Magapangatlo ang boto nga magkuha ni Isko Moreno perdi pa siya sa kadamuon sang boto nga nagkuha ni pambansang kamao Senador Manny Pacquiao. Kamo gina hindi mo gid mambal ang hindi mo gid mapulong ang mangin desisyon kag kung ano ang mangin pamatbat sang publiko sang gamhanan nga mga pumuluyo sa ulihi kung ano ginman basta may eleksyon. Ang importante kuan gida 6 AM pa kuno balikan ta si Action Eden bala para at least makakuha na lang ta dayon to kung in kaso gidman para at least magkapulupaway man makadali kita and then pagkaaga kita tirada. Kagahon karon alas 4 ara man si Action Fred sa Langgay. Bantayan no diri. Balikan ko lang kay do 6 AM pa ya maabot ang team.
ni former Congressman Albi Benitez. Balikan ta sa aksyon din na abuso dira sa NDC. Ano ang sitwasyon? Subong way gid tinimok-timok pila nagka-percent nagdugagin ban? Aksyon din. Action na art nasa as of 1:45 p.m. Amo itong pinaka-latest kaina nasa 91.46 ang na-upload yung mga election returns. Kagas of broadcast time, ari pa din siya po nagalinya mga manunudlo kag may iban pa nga mga election returns nga nagainabot diri sa bahin sa New Government Center. Ti amo action art daw na notice naton bala ang time frame. Paka-upload sila gani isaabi ka SD card daw after 40 minutes amo naman pag-upload sang another SD card action art. Oh, pero okay. Pero nasa 51.46%. May pag-idog na, may pag-idog gid man na mo pag sulod sila sa mga boto sa mga kandidato da. Correct. Once nga ma-upload action art, automatic na dayon. Kaya namin nagani kay tiya mo na ang sistema dire. Kag kung i-compare mo wala sa una mga panahon ni. Okay. Mas basic action art ang pag-upload kag ang paghibalo sa mga result kay click na lang subong domino ang resulta dahil pag-upload sa isa ka SD card ma-increase na dayon or madugang na dayon ang mga vote bala. Okay. Mahapos para sa aton sining nga mga especially ang mga personal disang COMELEC amo na din ginapangamuyo nga hindi mabag down abi ang system diri man sa sulod kag matapos na ginapangita ko bigani si Attorney Sorbito kay nang saka siya kagina sa babaw kay baloon naton kung may mga napili pa nga mga eskwelahan bala na wala nakadulong di sa ila sini nga election returns pero kagina mga 1:30 kay ga-communicate man action art mo mga iba di ba lang ang mga media may mga nagainabot pa ng mga election returns diri sa bahin sa government center kag hopefully amat-amat ng madulong tanan kay amo ding isa sa lawig-lawig man nga proseso sa sulod sang NGC kinagalinyahanay pa man ang mga manudlo sa pagpasa ng SD cards kay Tito Budamo daan precincts diri man sa syudad sa Bacolod ang iba nga mga maestra gani action arto nagapinungko na lang ginagawlat sa ila turn pasa sang SD card pero do madalhay na sa pulungkuan kay gahuloy ng mga mata kay grabe ang hulat man bala kag di syempre halos 24 oras man sila nagserbisyo para matigayon sang matawhay ang ining election subong man nga ukon kahapon may 9 di may mga information kita sa art nga karon mga alas 6 mapadulong ang pila ka mga kandidato diri sa bahin sa NGC para kung lapit na lang ang final proclamation by then siguro base alas 6 or alas 7 kiti 91.46% naman lang pagtanaw na doon sa time frame bala or sa facing so pag-upload sa mga SD cards kasi most probably kung wala na gitsang problem baka may encounter ang aton diri nga COMELEC most probably early morning karon makaproklamar na or may ara na sang makita mo nga although nga hindi pag-i-proclaim makita mo nga dako na gid balang advance action art kag gina-monitor taman gani base balang iban may mga kita ta mga iban nga mga nagapapili abi mga councilors may mga naga-concede ng action art kay makita Manila sa resulta kag sa lakat sang boto kay ti ara naman tanan sa online kag hindi naman budlay action art ang pag-monitor sang pag-isip sang boto sang COMELEC pero ti so far naglili kita sa NGC grounds mabilib kagid sa mga supporters kaya gyapon nagapulaw kag nagahulat nga mag-abot ang ila sini nga kandidato kag gusto nila bisan hindi pala sila kilala sa kandidato pero kung magproklamar karon ara man sila para
magpakita diya sang tutod nga suporta nga wala man election art gin require nga wala man din obligar bala nga makadto gid diri. Ang iban yara man nga nagabantay gid ang art. Ang sa sulod gani mga legal counsel sa isang sakot from local candidates niyara man from national candidates nga rin sa sulod nagpahunay-hunay kag nagabugtaw lang kung maghambal na di ang personnel nga may upload naman nga another SD card kaya di ginapakita tapos ginapicturean nila ang updated nga boto tapos kung maka pahunay-hunay naman di amo naman tulog-tulog naman. Aha. Pero sige lang action art. Sige, kindly inform na diri sa aton sining kuan bala command center kung ano giman update kay anytime ari mo lang si Action Fred ang ma-take over naman karon dugay-dugay. Yes, sige action art. So far wala pa. Dira ka matiner? Diri lang ko Ati may tululugan ka na? sa sandig lang gamay. Sandig lang. Live diri sa Giapa Regional Art sa Bacolod City Government Center para sa Decision 2022 Action Eden Boto. Tama ang boto, iboto ang tama sa Bacolod Action Radyo. Ayo, salamat gid Action Eden Abuso. Araw ano naman, dugin replay na siya. May tingog liwat si kuan na gina-play Vice President Lini Robredo. Mabatian na, daway naman nagkakautod gid. Sige na lang, pamatian talang na boss. Anyway, sa aton nga magka-action, diri lang kami anay kutob. Karon niya gabi, standby kamo in a short while, ma-hibernate, mapahuway lang kami kadali. And then, magabalik karon ang bugos nga puwersa na sa Action Radio Bacolod sa pagdulong sa inyo sang pinaka-latest ga-update kag resulta sa gihapon sa nagapadayon. Ginatapos na gilang resulta kag para maging opisyal kag may proclamation gapati gayunon. Especially Bacolod City ginbantayan gid o enkwentro sa tunga sa incumbent mayor Bing Lunadia kag Albi Benitez. Ilan taon niya kay buwasa agad siguro ang pagpatigayon sang official proclamation. Kung tagaling dyan po karon nga aga, mapaway lang kami kadali. Magaserbisyo ka magapadayon kami sa ino sa tanan nga nagupod sa aton sining coverage. Congratulations kid, dalin sa mga data gatherers, sa mga voluntary reporters. Mga IT naton, sa IT department. Nga nagupod man pulaw-pulaw. Uy, kay Mama Minda Lisay gali, happy birthday gid siling ni ihadaan Defensor Lisay siling niya tamyaw lang Mama Minda Lisay happy birthday. May lang pagsaulog sa imo kadlawan kay Kasagaya Marie Jordan Di Suyo happy birthday man. Salamat gid sa inyo pagbuylog sa ginapatigayon komprehensibo pagdulong sa inyo sa election result karon iya nga adlaw umpisa pa kay ina sa kagahon sadtong naligan nga adlaw gali no Lunes ti Martes na kita standby kamo karon sa pagbalik na sa bugos nga puwersa mga ka-aksyon. Sa ngalan sang kabilugan nga news team and management sa Action Radio Bacolod na pamunuan sa among station manager Action Huna di Maala Magbanwa. Maupod man diri sa Action Rex Kantong ang news kag production chief. Si Action John Diaz nga isagid sa naguyat sang amon election coverage nga program. Kabuilog si Action Oliver Pason sa technical side kag IT. Ara man dira upon naton halin kaina ara si Sir Elry. Ara man si J Mark. Pa GM ka pa. J Mark ang aton kabuilog. Baikin. GM Baikin o sa ngalan sa kabuusan nga news team. Ito sa Command Center Action Jan Diaz kag Action An Defensor Lisay. Ako naman Action Artay Hupon. Thank you gid sa pagupod sa desisyon 2022 coverage sa Action Radio Bacolod. Ang nagapabili namon ng ginambal sa inyo masami, itama ang boto, iboto ang tama. And nahimo ni ina karon iyang adlaw o kahapon nga adlaw.
Aksyon lang tayo po saying thank you. Good morning everyone. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.